Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw, Lunes kita, Enero 17, tuig 2022. Aksyon Hotline. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan nga nagaupod na karon nga aga, nagatutok na via on air kag subong man online nga pagpangalagad sang Aksyon na Radio Bacolod. Otong marabutan sa aton sining nga broadcast diri sa bilog nga Western Visayas, no, diri sa probinsya sa Negros Occidental, mga Bacolod non nga nagaupod na diri sa aton nga pagpangalagad. Good morning, good day naman ang aton pagparamyaw sa magka-aksyon tang nga nagatutok na via online. No, kutong marabutan na sa aton na broadcast na paagi sa advance ng technology, pwede na sila magka-monitor karon na nga aga diri sa aton nga pagpangalagad. Good day ang aton sining greetings sa inyo since nga giban nga mga lugar outside the Philippines, lain ang oras nila to kapin pa sa Amerika nga gabi o kagahon to ya. Aksyon at tayhupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad Monday presentation, January 17, 2022. Ang inyo sining nga mga mensahe pwede nyo gid mapadala karon niya nga aga diri sa aton sining nga pagpangalagad diri sa comment section sang Facebook kag YouTube. Pwede nyo mapadala ina para nga at least mahatagan tagid pagtamod ang inyo magkomentaryo, opinion kag ang inyo sini nga mga reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga Lunes? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Diri sa lokal ang aton istoryahan, ari ang update politika. Congressman Greg Gasataya opisyal na nga nakigbahin o nangin kabahin sang Team Asinso ni anay Congressman Albi Benitez. No vax, no ride policy. Ginpatuman na sang management sang Valyacar na kuning DOT-an nagpagwa sang ila sining advisory nga sumugod subong adlaw January 17 dapat nga magsunod o ipatuman na sang mga operator sa bus ang ginatawag nga no vaccine, no ride policy. So diri sa aton, alert level number 3 ang probinsya, obligado man ang Valyacar Transit Incorporated nga magpagwa sang advisory kag pagsunod sining nga sahi sang regulasyon. In other words, kung wala ka sang bakuna card o kung vaccination card, no pwede sir makasakay sa Valyacar Transit. Storyahan na karon dugay-dugay ha, pero isa sa mga balita karon nga aga mayara sang ginpatigayon nga pag-rally, no? Hoblag protesta. Ang grupo sang mga transport organization diri sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros Occidental, especially Bacolod ang isyu diri nga nagligad nga simana, if you remember, may ara sang pagbisita diri ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB. Nagkadto sila diri, in fact panginbulahan pa gani sang mataas nga pamunuan sang LTFRB si Chairman Delgra. Ang Bacolod sa kandaan sini agud ipatuman ang bag-ong route plan kag kon parte sa ginatawag nga
implementar bala sang luyag sang gobyerno nga matabo kati dapat sa transport sector ang modernization program mapatuman. Tinaligad nga si man na todo mo toong ginbisita gidiri sang LTFRB. Na ang bago nga route plan ginpresentar ini sa halay sa mga transport organization. I was expecting nga siling kutido, okay man ginagligad to, may nag-unattend man nga mga transport organization. Pero, alikom sa ibaluta, ang pinagka-latest nga update kag development nga ti kontra gali, hindi gali pabor diri ho ang mga transport organization nagresulta sang ila pagrally. Standby Action Alvin Graba, direkta dira sa bahin sang Bacolod City Government Center, kag sa latest gali kung cases sang COVID ang pagambalan, Negros Occidental may 112, kahapon nga adlaw Bacolod mayara naman sang 88. Mga detalye sinibantayan sa aton nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan aksyon hotline sa gihapon Lunes nga presentation January 17, 2022. Patrol Reports. Unahon naton si Action Alvin Graba. Standby ka mo sa nagapamangkota parte sining implementation nga plano ipatuman sang Baliacar Transit Incorporated starting today ang No Vax No Ride. No, isa pa gini atong mga gusto magbiyahe kapinpas mga lugar bla ngati ang sulumente o kun ang sulo nga means of transportation dira sa ila nga ang nagabiyahe amo ning Baliacar tikon magpatuman kag in fact amo dan ang plano sa Baliacar that starting today magpatuman sila sus dako gini no nga problema sang mga magasakay nga wala iya vaccination card. Pero unahon ko na si Action Alvin party sining reklamo kag rally ho sa mga transport organization. Action Alvin, good morning. Yes, Action Art, no? Subong sining aga ang pinaka-sektor sa transportasyon sa siyudad sa Bacolod ang nagapatigayon karon sa ila sining rally protesta sa kilid sa new government sa Center Action Art. Pakitan mo sa aton sining Facebook Live Action Art, no? Para makitan po na naman kalaba sa mga linya sa mga salakyan di pasahe, Action Art gikan sa Magsungay, Shopping, Mandalagan, Bata, may arbaze handumanan kag home site kag iban pa Action Art. May ang tanan sa sining rally protesta, no? Sining aga. Kuwaon ta na ise kadali, no? Si Sir Diego Malakad sa undok kay ang issue diri Action Art that is in relation sa local public transport route plan, no? Para sa ila wala sang ang essence ni is total phase out sang PUJ kag tricycle. Sir, anong pinaka-main purpose ang aton kining caravan kag rally protesta, sir? Actually, ang amon nga muto, justice, health, kag ayuda. No? Kay may mga hindi maintindihan nga mga polisiya nga ginulog. Sila binagitang City Ordinance 966 nga ginapruhan nga wala kami makabalo. Endorse sa LTFRB sang last January 12, kinpa-witness pa kami nga pasudlo nagali ang mga modern jeep sa 24 karuta. So dapat ginpamangkot man yung mga stakeholder, ila binagitang Easton, Ibakda, kagang sa amon di sa undo, kay kabahay na kami sa taxis mo sa Bacolod. Kapon gulpiyon kami dula, sakit-sakit man na sa amon kabuhi. That's why galo kami kay Mayor, ay Kunsyal din Ramos, nga kung pwede, i-recall anay ang ordinansa kagang endorsement sa Central Office ng LTFRB while nga nag-observe kita sa pandemic, nagbiktima kita sa audit. Sir, ano gid ang pinaka-main purpose ining traffic kung ining local public transport route plan, sir? Actually, kuha na siya, comprehensive route plan sang transport sa Bacolod, including na ang tricycle, jeepney, taxi, kagang modern jeep. So, ang kada tricycle, buhay na siya almost mga 75%. Ang jeep, amuman, buhay na siya mga 75%. Ang mabilin sina, modern jeep na. So, mawadaan sa palang abuyan ng iban, hindi nang isa sinada, may tendency nga ang tricycle, ihatag na ang franchise sa LTFRB Region 6. Kung hindi ka magsugot, sa ilo ka sa e-bike, no? Electronic bike pala para hindi ka na yan mag-covered sang LTFRB Iloilo. Ano ang pagnagtaw ninyo bahin ko dito?
So inhuman, anti-poor, anti-driver, may discrimination, may isolation, kag may kinbuli kami kasi kung magpamangkot ka, wala ka sang kinamatarong nga magpamangkot kay gulpyon ka lang nila. Kigan, nga daw ang NGC, may naga-kutibaw asin sa mga private sector nga kami nga nag-observe na for how many years, so madula pa sa dalanon. Ano ang pagtratar ni mo bahin sa Well, ako bilang kabahin sang Bacolod, Pilipino, kami ko na ito na aton galingon nga hindi na tayo islabos ang tipo ni Tarzan. Nga wala tayo driver's license, wala tayo RCR, wala tayo ginabayran nga permit, tuguon lang tayo bayran, isa ginakasigo sa buli. Subong niya, kabahin sa sininga gobyerno. And dapat, kabahin ang konstitusyon sa pungsod Pilipinas nga wala sang lahi nga lokal nga mag-supersede sa nasyonal nga lahi. Anong matabo ni sir? May karaban ka mo matabo Makaraban kami subong after sang flag ceremony nga ideklarar sang Manila, palibot kami sa mga major streets sa Bacolod, and makulminate kita sa Old City Hall kag pabalik kon biyahe. Okay. Action Alvin, bali ang team. Subong natabo patikim lang ni indication lang ni sang aton pagpamatok sa mga hindi makatarungan nga mga lahi kag pulisya. Yes, bali ang grupo na di, kuha ni siya kombinasyon, tatlo gig ka transport group, iyan ni Jesse, iyan ni Ma'am Beth, kag ni Diego. Sir, pinakamutanan ka grupo? Well, bilog nga ruta, no, gipangwaan ta. Nasyon isang? Pibakda, Iston, Kagundok, tanan nga mga traditional nga ruta, including na di ang out of town nga nag-support sa aton kay Presidents ni, kung matabo ni sa Bacolod, posible next year, amo naman ang agumon sa mga out of town naton. Action Alvin, pwede mo pa explicar no ang bag-o nga route plan kay actually why ni ma-present sa aton in the previous interview ta with Councilor Dindo because I was expecting nga to last time ang pagtipon to Dre is a mere presentation kag pagdayaw sa Bacolod because of the preparation sa modernization program. Ano ni siya ang bag-o nga ginamuno ni Sir Diego nga 25 road plan kung bisan na jutay gid lang ano ni siya man? Bali ang road plan, gintagaan mo oportunidad ang apat ka co-op sa duha ka korporasyon nga sila na ang magamanid sang transport industry sa Bacolod. Okay. So pag-abot ni Martin Delgra kay naghalin sa Dre sang January 12, subong nga adlaw i-anticipar ta na ang memorandum circular kay muo ni siya pa ang Bacolod kay namatok na ang Cebu, namatok ng Davao, Iloilo, iban pa nga syudad sa Manila. Ang nag-upod lang ang Quezon City lang hanggang nag-endorse ang mga highly urbanized city, only Bacolod lang. Uy. Ang natabo sini, gusto tani namong klaroon nga kung may problema kita sa Bacolod, sa Negros Occidental, nga wala sang LTFRB. Even kamo sa broadcast, kabalo gina nga budlay ta sa tawgan. Correct. Ginlikman kami sang January 12, nga siling may istorya, party protocol, party sa 7 commandments, mga no ride, no vaccine policy, hindi lang natabo, endorsement dako nga seremonya, alas 7 sang gabi, sa labi sang NGC, nagpasalamat pa ang LTFRB chairman nga wala sa media sa palibot. So, okay. Anyway, Sir Diego, good luck sa inyo kag padayuno namon ang pag-cover sini sa inyo activity today. And tingwad ta makuha na sabat diri mga local officials ta no. Balikan ta si Action Alvin na utod ang iya sininga linya. Action Doors basi kon masunod ta dayon si Councilor Dindo Ramos bala kay gusto ta pakuhaan man siya sang reaction diri. Action Alvin. Yes, action na art, no? Magluwas diri sa Ondok. Ari man diri action na ang chairman mismo, no? Sam Stone. Si Mr. Albert Villanueva. Sir, gamay nga reaction lang. That is in relation to local public transport route plan. Sir, ano ang paglantaw mo diri? Ang paglantaw din namon daw ng serving nila. Hindi ni para pang kabilugan ng ordinansa. Pag wala na nasunod ang proseso kung saan naman kumpira ang ordinansa. Si Councilor Dindo Ramos hindi man napag-usap ang responsiyo. So, dapat kabalusan mo nung dapat imohon kasi kung hindi nga ordinansa parang sa kabilugan. At una nga nalitan sini ang sagmay ng mga operator kag mga driver sini. Anong matabo sini sa ginimo nila? Nga daw midnight ordinance nila. Wala siyang konsultasyon. Wala siyang public hearing na natabo. Muna masakit sa amon batyagon.
Nung patawag ka mo, sir, anong nakita ninyo dito, sir? Ang nakita sa ang nakita namin nito, so gintagaan nila pabor ang mga kapitalista na makasarang sining problema. Yes, sir. Sir, thank you, sir. Aksyon na Daw gabi na to siya, daw laing gip matiyag ya. Oo, lain gid pamatsyag. Si Ma'am Beth Katalbas arada. Si Ma'am Beth, aksyon na art at ito na una na sa piyak kay... So bali ang matabo sini subong halin dira sa NGC, may ara sila pagparada, malibot anay sila within sa mga ruta sa palibot sang city, and then makulminate ang program nila sa Old City Hall, no? Dira sa may Yes. downtown. Correct, action art. Okay? So, amo na ang matabo suno kay Undok Secretary General, nalibot sila sa pila ka mga lugar sa Sierra ng Bacolod, pero ang pinaka-culmination sa kila sining rally o kon caravan sa Fountain of Justice at ubang sang Fountain of Justice Action na Art. No? Okay, okay. So, Sige. sa siningan tiniyon bago sa shadow ka laba, damo galing ng mga salakyan action. Oh, nakita ko ara na nag-umpisa na sa live mo, naglalakat na ni sila, malarga na ni Guru Matiyog ini sila. Oo, matiyog. Nagliko sila aksyon na art sa circumferential road going sa may southern parts ng circumferential. Malibot agad man tuod ni sila action art, no? Kaya, Posible bangga kuri, Guru sila malabay ni? posible, Bangga Cory. Mo galing nga jeep po, tiyabakon mo tuod, at kung amo itong ginambal ni Sir Diego Malakad, laka-laka mga jeepney kwandi, mabilin, kag ang matabo sini ang modernization o kung ang modern jeepney amo na ning magabiyahe sa mga ruta dis Bacolod. Nan. Aksyon na art, bisado ka ni Kalaba, datawa bala, action art, pertipagid ka laba, may harapan ni sa likod. Okay. Nga nagalabay, kagang ibanderiya going, action na art, nagaupod na sa sining caravan nga ginasining action art. More or less siguro, hindi na magnubo sa Sien ng mga salakyan, di pasahe, gikan sa ibang nga mga ruta. Shopping, Fortune Town, Libertad, Santa Fe, ang Handumanan, arin man nakitan man naton, aksyon na art, kag halos ila ka mga salakyan bala nga nagabiyahe diri sa area sa siyudad sa Bacolod aksyon na art. So far, Okay. amo ang pinaka-sitwasyon diri sa may area sang new government center. With aksyon Nani Kiraw, ini si aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon sa din kaman nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon palita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid aksyon Alvin Graba, direkta dira sa government center nga dira subong ginapatigayon ang pag-rally sining grupo. Pagkatapos sini ara nagumpisa naman ang pagtiyog nila sa mga mayor nga dalanon pagpakita sang protesta. Ang sundos liog na ko'y Councilor Dindo, abe, kay para ma-check ta kag mabatian taman sa iya ang ila reaksyon diri after nung abi ko gani nagligad okay na tumo kay pagkadto diri ni Chairman Delgras ang LTFRB ginpa-attend, ginpa-witness man ang mga transport sector, no? Ang ila pag-intindi nga mayara sa mga protocol, maiplastar dito nga mga concern nga kinanglanon ang presensya nila. But this time mo nakibot lang ni ang grupo sang transportasyon nga during the activity ay sos ang natabo gali iya may ara sang pag-acknowledge kang may ara na sang presentasyon angot sa tengwa sini nga ang City of Bacolod is supporting sa ginatawag nga modernization program nga luyag matabo sang Department of Transportation paagi diri sa LTFRB man nga muning nagdisenyo kag ang matabo sa ulihi kumo nga daw naghatag green light ang Bacolod tengwa sini mag-umpisa sa Bacolod City ang mga jeepney ini mga jeepney o modernized jeep nga mo lamang ang magkabiyahe kay kung wala kasi ni sigurado ang gwa mo hindi kaya kabiyahe way ka prangkisa pila na lang karahot na mabilin
Tinano niyo, Mayor Bing, Councilor Dindo Ramos, sir, nagrarally ang mga transport organization. I-check na karon na kung why giman sila karon nga aga basi karon sa udto may harap mga reaksyon kag palayag diri ang City Government of Bacolod kay concern ini hindi lang sa mga drivers no? Ini concern man sa mga pamilya nila kag mga manugsakay o kon commuters, mga pumuruyo mismo sa Bacolod nga mo na magasakay no sa sining modernized jeep kung sugdan diri sa Bacolod sa Iloilo City to grabe man ang rally no nagpamalabag man to ang mga transport organization ti para sa ila ni Diego Malacad ang grupo sang Stone kag ang grupo man sang Fibakda ti daw ka unfair ini kay why bala masunod ang proseso siling ang claim diri ni Sir Diego Malacad nga wala gani mga consultation, tinano ini din ginubra ini ang mga disenyo kag plano. Ini bala ginhimo lang yan sa pila ka mga city officials through the Committee of Councilor Dindo Ramos. Wala konsultasyon tinga nakabalay sa amuni, no? Nga mga tika kag liyo kapag suporta sa bahin sang plano sang LTFRB kag subong sang DOTR. Alas 8:26 na. May obligasyon ko toy. Pagbalik ko, standby kamo sa tanan nga gusto magsakay sa Valacar Transit Incorporated. Subong man nga adlaw ginbando sang DOTR ang pagpatuman sang ginatawag nga paggamit o pag-require sang vaccination card, ginatawag nga no vax, no ride policy. Oy, Valacar Transit mapatuman man upisa karon nga adlaw ho nano ang kaundan sinina tanan bantayan. Action Hotline 2006 Gundam Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatag ban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinanlanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Good morning lang kay Mary Jane Itiri, sa Mary Jane Itiri, Sir Bunny and Mary Jane Salvacion, Chris Main, Christine Trisfuentes sa Silay sa Purok Paradise, si Edwin Santiso, Noel Tilano kag Sonia Melgar. Ang panamyaw halin kay Toto Rico Dodge Salazar. Silingin nila paglawag ang Rico. O, ti Rica no? Dodge Salazar. Salamat man kag maing aga bandira may lang ang pagmonitor kay Almira Lim Malazarte, Rio Parcon Vivilin, Nicole Garcia, Arian Jean Bulgarin, Nora Salvaria, Angela Gayondato Castillo ga monitor man, Marilo Lindong, Jean de los Reyes, Virginia Girhin, regards sa kay paring Basti damam, Angelina Caniete, Jinky Dialagdon, Chi Mihares Luyaw, Athea Kim Eriman, Veronica Santillan Manukan, Maria Victoria Lubaton, kag Kaiser G. O kay Ri Alanes, Veronica Santillan Manukan, nabasa ko nagali. Alma Bringis Zakaria. Araman si Georgia Gargasiran, baskog man pag-approve sa modernization, gintiming ko din ga puraot biyahe tungod sa pag-follow sa COVID protocol. Tanan apektado gid sina driver kag ila pasahero. Correct, ina. Kay Tito Danny Yap Sr., to Dan, good morning, siling Action Art, amo na ina ang plano sang una pa na nadumduman niyo nga
ang ginaparada pa na ang mga jeeps ang nagligad. May ara ganito nagligad nga libre sakay program sini. Remember, ato lang nagbiyahe di nga libre sakay galing kiti nagreklamo itong mga driver eh. Margie Haniva, Joy Castillo Cordova, Tomas Albesa Jr., ara man ga monitor si Romeo Adelfa Quindo, Edgar Marcelo Magbanwa, Primo, good morning, thank you for listening. Ligay Villares Achibar, good morning. Watching live, Ramon and Lucy Achibar sa Talok Bago. Ayos Mark Lloyd Aringo, Carmila Arquio Taglukop. Ara man siya monitor. Emily, pamilyaran pakulan ng Kas. Good morning, Desimo. Thank you for listening. Sir Allen Louie Himutia, present magkami ka monitor si Linawon Kawayan Tamiyaw kulang da sa Bacolod Pamilya Hidlayan Kagaranilya sa Patricia Homes. Always monitor programa. Thank you gid no sa Pamilya Haranilya dira sa may area sang Patricia Homes. Dira na sa bangga namon sa first nga bangga, sa first gid nga gate kun na padulong ka Santa Fe. Salamat gid nawari ay. Sa nagamonitor kay na kung digin muno ko parte sa sining order mando sang DOTR. In fact nagpaandam ganing DOTR nga kinahanglan sundon gid ang pag gamit sang husto balang nga mga record, vaccination cards or medical certificate. Ang pandam actually NCR inigin pagwa no sang mismo regulatory board or LTFRB NCR director nga si Zona Tamayo. Ngang hambal niya siling niya kinanglan ang mga nagabiyahe bala si Kwanday si Ma'am Jade. Ang mga nagabiyahe kinanglan ba ang mga bakuna ipresentar gid, no? Ipresentar gid palihog. Kay amo na siya subong ang regulasyon nati siling ko gani ginumpisan sa NCR. Damo ko kilala dito sa Manila nga nagabiyahe gambal sila susporti kataway subong sa mga bus mo sa una gad dinalagan kami gasinakay nagapinalungbaanay nga makatakbil makatabid sa bus. Subong yalain na, no? Ang nagagwa subong dito, kay ti kumong iban way makapabakuna asos. Why vaccination card, tapos kid, why hindi iban niya kasakay? Amoy na ang isa sa mga plano sa national government, agod hindi makagwa dali-dali, ang unvaccinated, galuyag mag-travel. Now, kumo nga siling sa NCR nag-umpisa to ang no vaccine, no ride policy. Ang Negros Occidental, if you remember, since last week, paidalom kita sa alert level status number 3. In fact, nagligad nga si Managin papanaog tumando, but only yesterday nag-umpisa ang implementation sini. Now, because of this, ang pag-intindi ko, ang Balacar Transit is now implementing sa ginatawag nga no vax, no ride policy. Online sa hotline. Online sa hotline. Ano sini, we have Ma'am Jade Sibalios on the line from Balacar Transit Incorporated to give us some information and update regarding on no vax, no ride policy. Ma'am Jade, how are you? Okay, Jed, action art no, kag mayong aga sa imo kag sa tanan nga tagpalamati isang sining nga programa. Salamat gid, ma'am. I just want to know kung nanugid ang policy sini subong lang adlaw mag-umpisa man nga ipatuman sang Balacar Transit Incorporated ang no ride or no vaccination, no ride policy. Actually, action art nagsugod pakit-kitaya sina asang level 2 pa lang no. So sang may mando na din sa mga LGUs nga nang wala sang vaccination, no vaccination ID, no ride na siya. So hindi lang kita siniya nagsugod kundi isang nagliligad pa kay ang aton man kinutuyo na kung ano lang makapaayo sa tanan amo na siya ga-comply gid kami na no. So, amo na sa actually ginabira gani kami sa Facebook no tungod sa pagka-estrikto namon. So, okay lang na siya as long na pipila mo lang katawo kumpara mo bala sa kadaman na mahalitan. So, kanya willing gid kami magpatuman kung ano ang policy nga makapaayo para sa tanan.
So meaning, subong, kung magsakay ka sa bus sang Balakar, kung wala ka sang ipresentar nga vaccination card, completely vaccinated ka, nanuman kung magsiling ka vaccination card, ang botang balon sini fully vaccinated kagid or partially vaccinated, pwede pa makonsider? I think kung ano siya fully vaccination, di na siya sila fully vaccinated kagid action art no kahit Uy. kung may ara na kung lang kung may ara sa nagligad may ara kita policy na kung hindi siya fully vaccinated may pakita kana nga mga espas hindi bala kung outside sang Negros Occidental may antigen ka nga result. But Okay. subong ang gina-require ta amo ginano kay kadamo naman pala sa mga opportunities na ginhatag sa aton sa mga LGUs na makapabakuna kita. So halos nagapapanaog na gani sa mga dalumpat lang sa amon nga part adako na gani isang bulig namon no nga gapahulam na kami sang amon nga bus para nga ang sa mga kalayuan nga labot na gid. So I think na kung whatever is necessary, comply lang siguro nila no kay kami kung para sa kaayuhan ng tanan willing di kami mag-comply. Yes. So, ang mga nagabiyahe subong, halimbawa ma'am no kay kundi may ara kita regular trips nga ining nagapang kuha pasayro sa mga terminal nga nagahapit or along the way may nagapapara. So anong ginahimo diri? Ang in charge na lang dira ang konduktor, ang inspektor nga i-check kung may vaccination card and kung wala ka hindi ka gid pwede kasakay. Yes, as much as possible kanyan gina-require ta ginano dito sila sa terminal gid mag-sapa para nga ma-check pati nila mga ano dala body temperature. Okay. Basta mga among sinang kisa hindi ta man gina mapaiway no nga tiniyara mga ara sa kalang-alangan. So gina-consider ta na siya as long na ara ma-present nila ang vaccination card nila. Ina siya nga policy within siya sa Negros Occidental. Pero ang kung magkagto diri sila like halin sila sa Cebu so gina-check ta man ang ilan no nga antigen negative result within 72 hours no ang SPAS Okay. nila kung ang vaccination card man. Ang sa Dipolog ang sa aton Zamboanga mo man na, no. Okay. So ang diri sa Dumaguete ang ilan na gina-require ang vaccination card kasi ang SPAS gwa sulod na siya no pero ang sa Cebu ta medyo stricto sa muna may antigen sila nga ginapang negative result within 72 hours. So ang sa amon kung sa bagay no kuha na siya sa amon nga part Okay. ang amon subo nga operations naglubo man tungod sa amon sina nga mga policy no nga gina-require kung kami kung gusto namon nga magdamo ang amon nga pasahero pwede lang namon ma-accommodate tanan even without ang vaccination card. Correct. But tungod nga kami nagapinsar man ang management nga makabulig kami kag hindi kami ang mangin rason bala nga basulon kami sa uli tungod sa kapabayaan namon sa negligence sa amon nga part nga kami ang mangin rason nga magadamo ang Okay. ang kaso ni sang COVID no kay as we know wala pa gid niya natapos may nag-aalalabot sa mga naglain-lain nga mga variants. Okay. So kita guro sa ato naman nga kaugalingon bilang isa ka responsable man nga passenger nga kung gusto mo mag-abot ka sa inyo nga panimalay nga hilway ka sa anuman nga katalagman nga bala sa balatian. So dapat i-consider mo man na siya no kay hindi lang na siya gina-implement sa isa ka pasahero kundi para na siya sa tanan-tanan. So bisan ginabira kami sa Facebook kami wala kami na kay ang amon ginalantaw permi kung ano ang makapaayo para sa tanan. Okay. So, ang advisory siguro nga kung why kay vaccination card nga ma-present, hindi na lang mag-attempt ka magkadto sa terminal because you will not be allowed nga magsakay. Yes, that's right. Action art, no? Kay kanunggon ng palasang chimpo nila, nga mamimbiat sila, basi pa man lang, makasakay sila. But ang sa terminal nato, no? Even ang mga drivers and conductors, may instruction na sila, na kung wala sang vaccination card, hindi gidya pagpasak yun. Kaya if ever mabalaan namon,
sila na iya maatubang sa disciplinary action. I see. Ay even sa amo no sa Baliacar, ang mga driver namo nga fully vaccinated na sila, may mga booster na gani. So gina sila namo no gin-prioritize gina sila namo kay pala nga masiguro taman bala ang ilang ikaayong lawas kasi may mga pamilya man sila nga ginapulian kasi mga taga-adlatanan dahil nagkalain-lain ng mga tao ang ginatubang Manila sina no. So I hope nga maisindihan ina sa riding public. Okay. Na hindi lang para sa kaayuhan sa isa ka tao, kundi para ina sa kaayuhan sa tanan-tanan. Okay. So anyway, salamat gid no for that information para at least ang naga-monitor karon nga gamay ideya na kag those who are planning to travel, at least may ara sila sang guide o giya partitioning panibag or actually dugay na inyo ginapatuman dira sa Baliacan Transit. Yes, sir. Sang level 2 pa lang, no? Pag sang napapanaog na sang policy ang mga LGUs, kami immediately we comply sa sina nga mga policies. Sige. On that note, Ma'am Jade, salamat gid sa time no gagin hatag mo karon nga agad diri sa Action Radio Bacolod. Okay, thank you so much man Action Art mas opportunity nga ginhatag niyo sa amon. Halong na kita sa gihapon kag mayong aga sa liwat. Action Hotline. Ang sa bus daw pwede ni siya no doable kay dokapos lang kapin pagid kay ti may terminal sila no. Nga dira kaya makadto i-proseso i-check ang imo vaccination card kung ina siya lehitimo o kung ina siya okay ang imo vaccination card. Okay, may ara iban amo na ganing ginapaandam sang authorities nung kagid nga maggamit sang piki no nga piki nga madokumento agod nga hindi man mabutang sa ital-ital nga hindi ka na makasuhan bala. Pwede ka kasuhan kung fake ang imo documents mo kapin pa kung madiskubrihan. Action Hotline. Ari na amo na ni ngambal ni President Tigong, dumduman yung ginambalan na ganito ang mga kapitan niya, ang mga barangay kapitan, ginamanduan ko nga mayara kamo papel nga magpanglista sang mga pumuluyo ninyo sa barangay nga wala mabakunahan. Siling ko sino ay nagkapitan ding mangisog sining nga magala ka panglista, sigurado sunod nga eleksyon ni wag tang ka sa pumuluyo mo. Action Hotline. Budlay niya pero amo ni siya ang gindulot sa pandemic subong hindi kaya dali-dali ka pinagusto lang kapin pagid nga ang status naton na-elevate na ang Negros and Bacolod into alert level number 3 na ti subong adlaw mong ginabantayan gani kung pila ayhan naman ang panibag-o nga kaso nga ma-record o magsulod for Bacolod City and Negros Occidental. Ang Negros subong tiara na triple digit na liwat ang numero kahapon ilang result. Ang Bacolod City although double digit pero ti 88 that is something no. Resulta na ina sa pinagusto talagligad nga holiday season celebration. Alas 8:59 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Dere ko ho kay kahapon at least official na naging palayag gineklarar sang Team Asinso nga nanging kabahin na sang ila Big Four si Congressman Greg Gasataya. Aside sini or previously why pa man ini ang official declaration kahapon, actually nagagawa na nga ang inkwentruhan na this coming election is Abel Group versus Grace nga team o kon party. Now, kahapon officially, at least may ara na sang announcement kay ginhimo si Congressman Greg Gasataya. Si Congressman Greg nagligad to nagpasiguro nga willing siya kag ang i-actually statement sung una nga gusto niya nga ma-maintain ang iya sining neutrality. Galing kay kabalo ka sa politika purti ka imon. Whatever relation nga napundar mo na upod sa imo kaalyado sadto sa politika, sa isa lang kapisok, sa isa lang kasitwasyon nga damawadaan salig o kung nagaduda sa imo.
pwede na baliwalaon ang madugay na ginpundar nyo nga pag-abyanay o kon pag-inupdanay sa politika. Action Hotline. Pero ari sa aton nga linya, joining us this morning is Congressman Greg Gasataya. Kong, how are you? Good morning. Action art, may ngaga si mo, may ngaga gikaton sa mga kautor at mga katutupi. Salamat gid sa time no after New Year no bag-o lang gid kuliwat naka-istorya kang nakatawag sa imo. Kung officially kahapon I understand do nag-declare na kag manging kabahin ka na sa Team Asinso kag grupo sa ginatawag nga Grace amo na ni ang final no nga ang nadangatan no sang political landscape sa Bacolod Sumbong. Yeah, that's correct. Action art, actually, ang kahapon tong press con, wala din mo niya din planuhan. It was a spontaneous happening, no? In fact, wala ka di kuya any invite or whatsoever. Just wanted kami activity dito sa Bantog and then invite nila di meron di candidate Albi to attend. So nagtampong ko, though I was a bit late no kagato dito and then nag-hagay kami and then nag-decide na lang nga sige, let's make official announcement isang pag-merge no sang amon man nga grupo with meron di candidate Albi Benitez. Okay. So, ini siya a formal declaration nga at least finally na-settle na gid nga ang team nga Grace amo na gid ni siyang set up for May 2022 election. That's correct. Actually, kasi hindi man sila nga kung nga gulpiada bala kalawig man sang proseso nga nagluntad kadamo man sang mga nagkahalanabo no it's already public knowledge kung ano man nagluluntad since before filing, during filing, and then after filing, and then last I think was it November if I'm not mistaken atong mga allegations held against me pagti sa akong sining neutrality statement na kasi ko I just have to deal with it accordingly no and then on the other camp klaro naman kung ano ang ila sina ng mga positioning yan sa barangays mga over social media so on and so forth so I will have to deal with it and have to decide also sa aton ng sininga na posisyon. Okay. So, sa una to nakita ko ang color mo daw blue-green daw amo na kisa daw black ang nasuksok mo. This time guro puti na gid ni magamo ni? Bisa na color action art hindi ko particular color. There are times nga naka-orange. There are times nga the dark blue, navy blue. There was an instance correct na nga ito dark green and so forth no kasi kung ano mo lang arata no do di kita ko particular but I'm open Yes sir. So nagligad to may mga barangay officials especially kapitan for that matter nga daw nag-declare ng support sa imo pero pitik sintas kita ko do nagakulo kambyo do ano protest linggo normal guros politika na sa no. Well, ang iban nga nagpabalo sa akon, ang ilang rason, because may mga pressure, and then ilang nang kinaproteksyon na ng ilang mga JO, so that is why nga even previously nag-hatag sang ilang niya support sa aton, no? But because kung they also want to protect their or job order man, then they have no choice but na mag-upod kung ano ang desisyon ni Mayor. Sir, ang akong concern naman kundi may mga programs and projects kita we're expecting that this 2022 ang Bacolod General Hospital maumpisahan with this declaration hindi ayhan inim apektuhan anong gina-expect naton kag anong development coming from DOH ining project. Well, as to the Bacolod City General Hospital Action Art last December, nakamit ang DOH with the city, no, with the office of the mayor. And then may planning sila ka mga documentary requirements na ginapangabay, i-submit, no.
nag-follow up ako early January at nagambal sa ako ng DOH. May schedule sila with the city for a meeting last week. But ginpapalokos ng DOH nga nag-request ang city nga i-move naman na this week ang meeting para ma-explain sa DOH ang pila ka mga request ng mga papers kaya sige pangayo abi sa syudad, no. So as of this time ang muna ginahulat nga kung saan o magkamit, no, para nga maplastar ang pila ka mga paperworks. As to the funding, ang national government already committed in fact ara na sa General Appropriations Act na for 2022 nga ang Bacolod City General Hospital will have a total budget of 450 million for its construction. Ang 250 among sa gin-request natin sa Department of Health, and then ang 200 gin-request dugang abi ni Senator Mitch as his commitment sa nagkadto siya during the groundbreaking sang policy yung last year, no. So the budget is 450 million. Ang duta I think tapos naman ang donation between the Soli family and the city, ara na siya in place. Naka-coordination meeting naman, nag-request naman ko meeting with the DPWH 2 weeks ago, so they will coordinate with the DOH ang mga plano, ang iba ng mga requisitos from the part of DPWH sa submit na nila sa DOH, no. So meaning ang ining mga kinahanglan ng mga ingrediente for the hospital is almost there, except na lang sinigit ngayo sa DOH from the LGU na ma-request sila for the certificate of need na pag-himuon natin. So I am hoping na hindi niya matuhan because this project hindi niya sa taya, kundi ini na project para niya sa Bacolod, para niya sa Pumuluyo, sa siyudad sa Bacolod. Yes, sir. So finally, may ara ka mensahe nga palayag para sa mga supporters mo kag sa mga tisang una mga kalyado mo mga kapitan sa ara ka pa sa GP. Well, siguro start ang ako nagiglan niya. Number one, kapasalamat ko sa inyo, kapasalamat para ako sa atong mga supporters sa Action Art niti padayon na salig sa ton, padayon na naghatag sila nga commitment. There are barangay kagawads na nag-istorya sa akon na kung ano ang aton mga desisyon, they would have to support my decision, no? And many of them already signified man sila sininga intensyon na magatagman sa suporta sa kay Mayoralty candidate Albi Benitez sa Action Art, no. So muna nagpasalamat kita sa ila, no. And also diyan kita magpabalo sa aton sa mga kauturan na at around 11 o'clock sige nga aga, mayara kita second round sang committee hearing, Action Art, the office of with Senator Aimee, party sa establishment sa Bacolod City Special Economic Zone. So last week, naka-hearing na kami and sa committee level, in-approve na to nila. And last Saturday, nagpadala sa communication nga nag-request for another round of hearing sa Bungaka. No? So we are hoping mangin smooth sailing ini kinako ining impact sa atong ekonomiya for Bacolod City, the establishment of the Bacolod Special Economic Zone. By the way, ining Special Economic Zone Authority ni siya, ano mangin function sini gani kong? Well, Action Art to man kanako gid, no. Kaya number one, the moment we will have our own economic zone authority, amon sila ang mag-identify sang mga economic zone, mga areas na ipasulod under the Bacolod City Economic Zone. So kung mayroon economic zone, there are foreign investments, no, like for example, ang demand subong for the renewable energy, no, ang Bacolod City or rather ang Bilog na Negros is being positioned as the renewable energy capital of the Philippines. So definitely we'll be needing more solar panels, no. So kinahanglan factory na so siya nakabutang nga makabuli aton kiti ang China. So I think ang presyo mahal kayo
Okay. tungod man ng tariff na giimplementan sa Estados Unidos. Also, ini nga mga manufacturing plants dako ang mabulig sini sa aton. And during the hearing, ginpastar ko dito nga Bacolod City, isa sa mga lugar sa bilog na Pilipinas na national government na investments na unlike sa iba nga mga nag-apply for economic zone na mabutang pa investment ang national government action art. No? So Okay. one example nag-insight na kon with Senator Drilon and Senator Aini and Senator Tolentino na siling ko ang Negros or ang national government may share diri sa Bacolod Old Airport. Mhm. The kabahin dyan is being owned by the national government. So that can be utilized Okay. as an eco-zone. And then may investments na ginbutang ang national government smart ang ining Bacolod Negros Economic Highway. So unlike sa ibang nga lugar na may mo padalan, diri sa aton may dalan na ginbutang ang national government. So imagine the investments nga pwede ipasulod, foreign investments nga ipasulod once you have an economic zone. No? So we Okay. have ports. The airport is pinaka-minutos from Bacolod City, and then the airport can be utilized as an airport only for the use of economic zone. So, dili makita natin ang mga bulig at the moment ma-aproban ni Action Art. Sige, on that note, Kong, salamat gid sa time. Good morning and good luck. Thank you very much, Action Art. More power sa inyo sa Action Radio. Salamat din, may nagas. Action Hotline. Officially, part na siya sa Grace team, no? Greg, Albi, Cesar Distrito, and si Stephen Paduano, no? Mga grupo nila. Pero Grace versus Abel this coming 2022 election. Action Hotline. Normal na. Kung ano man nga grupo na, importante nga taway lang election bla, politika man lang ni pagkatapos ni may na. Action Hotline. Balik trabaho, gagang paras pumuluyo na lang si kasuhon nila si Joshua Villa, sila nga barangay tangob ni partner Joy, tamiyaw ko lang kumari Jinky Deladon, kag nagamonitor, salamat Action Art. Kay Villa Jonathan nga kwano, nga Villa Jonathan, imo ni nga account, Joshua Villa. Okay. GCP Pabilio, salamat man. Domingo Barniso, gamonitor ko no sa barangay 8 sa Tangob. Salamat. Ma'am Vanessa Mayo, good morning, evening, Silinga Congreg, listening to you, live stream here in Minnesota, USA. Rochelle Polinso Susana, good morning man, Nikki Gambuan, Olivia Flor, Joshua B. Nabasa ko na. May aga na, gamonitor ko no permi. Domingo Barniso, salamat man, Ramon Poblador, Kaghuma Lumina, ma'am, good morning. Kay Milili Oligo dira kay Ma'am Vanessa Docmat Mayo, good morning man sa inyo. Elizabeth Maraca Gamala, thank you gid Sir Milili, sinya si Docmat Mayo kag Jinky Dalagdon. Keth Nathaniel de la Torre, good morning sa Purok Dulunan na Sindaguba Central Maaw. Salamat gid kag Nestor Gonzales, Lisa Gardi, good morning, thank you for listening. Action Hotline. 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa aming mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado din katama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni biya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakig-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, 9:28 na. Diway nagita tiyempo ho diri sa aton sini nga pagpangalagad way kumalabutan nga mga mensahe karon na lang palihog sa aksyon BBB program with Action Rex Cantong. No, mayong aga lang dira kay paring Raymond Alarcon Sagal Jr. Paring Raymond, mayong aga halong gid permi, no? Ang reminder ko lang sa magka-aksyon ta parte sa paghatagin sa dako nga depensa kag pagpasiguro nga ang lawas naton malayo sa luman nga balatian. Ang pagtapik sa mga common illness hindi tagid ni malikawan no kapin pagin nga expose kita, may trabaho kita kadadlaw, nagagawa kita. Ang palibot naton nga daan pwede ina nga dira naton ma-acquire ang mga masakit. Pero kung protektado ka paagi sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang kanyo Way nagigaling kita time, sorry gid, sa way malabutan nga mga mensahe. Aksyon at tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa ngabon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,